Taryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, Ay serbisyo. sa Action Night Patrol magasunod sa dili ginlamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Aksyon Eric Magbanwa. Ikalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog kag Handurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eric Magbanwa. My God, I hate trucks. Action Radio Philippines Standard Time alas 9:48 na sa liwat mayong gabi Bacolod, Negros Occidental, Negros Oriental. Ato si matagpalamati sa tabok sa katagatan ng isla sa Panay, probinsya sang Guimaras, Iloilo, Capiz, Aklan, Antique, part sa Palawan, part sa Masbate. Sa kuto malabuta sa ato sila nga broadcast liwat kamunamon nga ginaabi-abi. Welcome sa inyo palatuntunan. Karon kadlaw Miyerkules petsa 21 sa gyapon bulan kita sang Hulyo nagapabilin sa tuig 2021. Miyerkules na mga edisyon sa inyo sila nga palatuntunan. Sa granda liwat naman naton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga puwersa sang aton sini nga news team. Aton sini nga mga correspondent sa liwat na Manila sila nga pagdulong sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report, blatter entry, record of events, opisyal nga nabalag sa police blatter entry aton sila kapolisan Central, Southern, Northern, Negros. Dala na ang napulo ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Mangin katimbang nato sa ato sila pagbalagad tag sa kagabi. Ato sila nga Patrol 2. Ato sila nga Crosswind Patrol. Magalambiyong naman sa pinakabahin sa Metro Bacolod. Miyerkules nato sila nga pagpangalagad. Ano pa nga mga eventualities from where the action is. Pang Miyerkules edisyon sakay sa Patrol 2. Action Eden Abuso. Back to back sa atong nga piloto action papang Nixon Tahoe. Update naton masami sa pagbantay sa COVID-19 sa national man kag international. Flash report breaking news. Inatutukan ang news center ni Action ang Defensor.
Opda magkita sa ato sining mga technical partner din sa studio ay Master Control sa technical side, si Broadcast Engineer Harris Pulgar. Back up diri sa aton nga IT expert, Action JM by Kin. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Tarok, Siyudad Sang Bago, ang porsa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kirandan ang inyo si Ragad Angkorman sa Action Night Patrol. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Off din ninyo ako sa nabilin isa ka oras, 9 minutos. Nga pagpangalagad sa inyo palatuntunan. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Una nga bayan sa ato sila pagpangalagad ginadulong sa inyong sakalawan sa D3 Bayo. Uy sa ato nga mga kaksyon ba hindi ba kamuanay maglahog-lahog bla? Ang lahog-lahog nyo kalangas-langas nyo, ibutang nyo sa husto nga lugar. Sa pandemic, kaginatubang naton subong, alin pa nagligan nga tuig, hindi mo ka mo magpulupagwa sa mga fake news, bala nga makahatag naman sang kakulba, kakibot sa aton nga mga pumuluyo. Dapat ano man nga mga balita, dang gina-post sa social media, ano man ang kasahi sa balita, dapat maging responsable man kita. Kasi sining pandemic, hindi dapat ka maglahog-lahog pag mag-post sa mga fake news da. Kung nagkaran-karan naman ganang tao, itong sa mabasahan naman sa social media nga i-close naman ang tanan nga border sa Bacolod kag Negros Occidental. Kung sa nagsaka nga kaso sa COVID-19 sa Iloilo, yamak mo na banwa. Patugli fake news ang 2020 patugli nga balita kaganunsyo ni Mayor Bing Lunardia. Amo na nga ito nga panawagan sa aton nga mga pumuluyo nga kung daw wala naman lang gani gisang kalabot-labot sa balita kag inang balita nga ginpost mo nagligad pa nga Chimpo Anyos, Chimpo Gira, hindi na napag-post. Amo nang ayot sa aton nga mga pumuluyo. Ay subok mo na nga magbutang-buta kag di mo sa balita nga hindi kaya matuod. Kung ang tao ka wala bang gabasa kag magrikta na lang lantaw sa ginpost mo tabi na tuod gid. Kaya iya sa nang ligat mga tuig nga balita na. Dapat maging responsable ta. Ano man nga mga information nga ginaposta sa social media. Munang panawagan sa aton nga mga government agencies concerned nga sa sining pandemic, dapat maging vigilante kita sa pagbantay sa aton kagulingon first and foremost, ang sa palibot-libot naton. Kag i-sustain tagyapon ang mga safety health protocol na ginamando kag ginapangabay sa aton sang gobyerno. Nakita taman subong ang waswas wala untat nga vaccination sa mga barangay diri sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Kapisan nga ti kung kaysa kulang-kulang man ang bakuna nga ginapadala diri sa aton. Battery nakit-anta kung daw ano naka-importante sa tawo gali nga mabakunahan kompleto ma-injeksyonan sa anuman nga klase sang vaccine. At least ang tao nakamaradmad na gidman kung sa mga sadto nakakatulog subong nakabugtaw na sang realidad nga kinanglanon nagali subong magpabakuna first or second dose. Maring na subong ang Johnson nga padala sang COVAX facility so gin-donate sang Estados Unidos. Sana na ka-inject ang Johnson unlike sa iban nga mga vaccine kadua kagid beses tublukan injeksyonan tining Johnson nga gindonar sa South America mayo ni kay isa lang katublok niya tapos may na dayon tsunami kini sa aton nga mga senior citizens. Una sa aton nga mga senior citizens hindi na kita magduwa-duwa pa. Again suliton ta ang panawagan sa gobyerno pag may bakuna
importante pabakuna kagid. Make sure nga ngalan mo sa listahan. Kaya ginapay balo ka masina ang schedule sa imo sini nga injection. Tapos ka injection sa first dose, pabaloon ka man na dayon kung saan o naman ang schedule mo, bulan, pizza, sang second dose mo para makumplito mo ang imo duwa ka injection. Sa muna sa aton mga pumuluyo, simpo na ni naton. Subong grabe na gid ang amat-amat kapag lapta sining Delta variant. Even ang Estados Unidos daw na alarma naman isang Delta variant. Kaya daw sila mismo to doon naka-experience na. Di mabatuan talang ini ang virus sa COVID-19 once na makompleto na naton ang aton vaccine sa aton lawas. Again, suliton ko hindi garantiya na kung makompleto ng vaccine sa lawas mo, hindi ka na matapikan. Pwede din siya matapikan ka. Pero hindi kaya matamaan na ma-hospital ka, matumba ka daw ay pilas, o magrabe ka dayon. At least may nagbato ang lawas mo, kay may pundo ka na nga daan na ginatawag nga vaccine sa lawas mo. Sa muna nga kinanglan pa lang sa mga nagaduwa-duwa pa, hindi na ka magduwa-duwa. Ang aton hangkat sa inyo, protection ini para sa inyo. Sa aton tanan, sa aton nga mga pamilya. Muna dapat gid takos kag dumdumon sa aton matag panamati. At least diri sa Negros, sa Bacolod, we're happy to say nga ang aton provincial government, ang aton nga city government, why nagkulang sa pagpainchindi permi, sa pag-explicar sa tao, sa pagbaybalo sa tao, ng ari ng bakuna nyo. At least mismo sa baba ni M.Ang, aton sining director sa EOC, siya mismo gambal nga at least ang tao daw na educate agad man, reading between nila sa statement sa kinas program Action Art. At least ang tao daw nakamaradmad na kag siguro na-edukar na sila kag naintindihan nila kung daw ano ka-importante gali na makompleto ang vaccine mo sa lawas mo kontra sa COVID-19. Muna nga kung may mga ara dira available nga bakuna sa barangay nyo, kag kung ara man ang listahan nyo, importante nakapalista ka mo kay kabalo ko ang inyo barangay concern amo ganay pabalo sa inyo nga ari na ang inyo nga vaccine, amo ni nga adlaw, amo ni nga petsa, amo ni nga bulan, tublo ka na kamo sa first dose. After siya na, pabalog ka pa naman. Sa first dose mo, before ka magwa, pabalogan nila nga, ang second dose mo, amo ini nga pizza, amo mangyapon ini nga bulan. Okay? So muna nga, ang aton permi massive dissemination information, bilang isa ka media, aton man moral nga obligasyon magpainchindi, magpaibalo sa tao, sulit-sulit nga pag-explikar, sulit-sulit nga pag-appeal sa man ang apilasyon sa aton gobyerno, sa aton pumuluyo. Mabakunahan lang kita, makaginhawa kita lawig. Believe me. Kaya muna ka-importante isang bakuna para sa tao to avoid nga makapenetrate ang ining COVID-19, especially ining makahaladlok kag makakululba nga klase sang Delta variant. May mga lugar na gani nga daw ang suspitsyon nila base kon kuana Delta variant kati ang dasig ang dalagan sang laton-laton kay daw halos damo sa mga nagkalabiktima sang sintoma ka COVID-19. Damo nang ato nga panawagan sa pumuluyo, pasulit-sulit. Ano nag-uli ano na kita diri. Gambang nga daw buka kita plaka nga halak sulit-sulit. Pero importante gid ini. Na masulit-sulit mapabalot sa tawo kung ano ka importante
sang bakuna sa aton lawas. Ang ini nga porsyon sa ato sila nga pagpangalagad, hindi na batihan bago lang nga balita. Iladulong sa inyo sa kalawan sang D3 Bio, ang pinakabago, garantisado kag efik. Ang aton man kung kaisa panahon, hindi naman mapaktan, ha? Kung sining bagyo pa biyan, nag-ulo afekto na gidman sa pila kabahin sang Rio naton. Din ang kung sa untat-untat kapag ulan sa Manila kahapon to, bilog to halos bilog adlaw inulan sa Manila, sa Luzon. Abaw. Tagapatiis, tagahawak mo. Tagadughan ang pagdalom sang baha to. Igo mo na lang tamo basura pagyapon. Mo na. Basta gani nga wala disiplina ng tawo. Manila, ya grabe na ganyang basura. Sobra na ganyang basura sa Manila. Ato ka dito, okay. Pa sa Manila to, yasos. Hindi naman mo makita ang tubig. Kaya puraw na lang lain-lain nga klase sa basura na galuktaw sa babaw sa tubig. Ako na nga jutay ulan to sa Manila. Grabe na yun ang pagsaka sang tubig baha. Jadi sa aton na mo na ganit ginabira-bira man sa aton nga DPWH, sa aton nga DRRMO, ang mga limpyo sa aton nga mga imbornal, sa aton nga mga drainage. At least katako gid sang bulig sini ang malimpyuhan liwat Nagkati limpyuhan mo, dason nga adlaw, dason nga semana, puno naman. Ang classic example, di nga itong dalagko, di nga mga merkados pakulot. So, pila ka sako sang basura ang makuha sa imbornal sa mga merkado na ito, di. Inatungod nga tao, wala disiplina. Haboy diri, haboy dito. Mga tinaid, mga hasang sang isda, ginapangaboy lang nila. Mga plastic da ba mga utan nga nang dunot nila ba sa makali sa aton nga mga nagapaninlo sa imburlax kalog ara gyapon yamak mo nang halit mo na nga medyo ari man sa aton kagulingon na pagdisiplina man kung basura ang pangambalan bisa na nung kahawan sa aton nga mga pumuluyo. May tao yung nagapawala lang ti wagi mimo balik matagya pun puno dibla nagabi dira kay Eric Timay kay Munit Lobatonda kagawad sa barangay Mambulak Silay kapamati gid sa aton siling ni Milili Uligo sang barangay Tangob. Si Christine Miñez Villalobos, harap naman gani, Kag si Ebony Butcher sang Germany. Pa-check attendance siya, nakashare na siya. Ayos! So sa ato nga maka-aksyon, nga monitor diri sa aton, simple lang ngayon ko sinyo, one time. I-share nyo man ang aton program, parang iban makakita, magkamakalantaw. Mula ngayon sa aton nga mga listeners, na nag-greet diri pagi sa aton nga Facebook Live. Toto G. Gobal. Ara ka naman, nagalantaw ka naman di. Abi share one time, Toto G. Gobal. Sa kay Axel Say Up. Action Eric, open gate na ta sa mga hasyenda nga baylihan. Ang sunod, taba. So, tergini si Axel Say Up. Si Malisa Magbanwa, prima. Si prima ko Malisa Magbanwa. Monitor gid sa aton sila ni primo ko Noel Magbanwa Lagos. Yoditor Taki de la Peña.
Mayong gabi dira sa Lourdes. Kay Tita Lourdes, kay Tita Ivone kag pamilya de la Peña sa barangay sa barangay Inclaro to. Binalbagan nga monitor sa ato. Salamat kita. Kay Julius Salido da may gabi ha. Kay Ebony Botsera na sa check attendance nga naka-share na sa kuna. Action Radio Philippines Standard Time alas 10:06 na. Check na ito si Patrol 2. Standby sa report ni Action Roger. Sa report ni Action Rofo di ita. Ato sila nga sila itali sa correction. Ang pababalik dari Tom di Kambak ni Alagit It. Balik ni siya sa palagad after nga nadula sa sang labig-labig mano. Sobrad isa, doa ka tuig. Subong balik sa mga magapangalagad sa Silainon kag Talisaynon. Check si action na Dinaboso, ang report na action ni Dinaboso. Iradulong si sa kalawansang Dr. Alfred's Green Coffee. Imo ini sa organic coffee beans, organic mangosteen seeds, nagwala sang preservative. Ang Dr. Alfred's Green Coffee, sugar-free nga may stevia para sa mga coffee lovers na may mga diabetic kag high blood. Ang Dr. Alfred's Green Coffee maka-improve sang energy level sa aton lawas, makahatag protection agud hindi kita makaangkon sa Alzheimer disease, Parkinson disease. Based ini sa pagtuon sang Chandler Medical Center sa University of Kentucky, USA. Mag-inom na sang Dr. Alfred's Green Coffee, mabakal sa Negros Grace Pharmacy. Mahal kita kahit di pinapansin. Ay, sorry. Ma-report ako ganun. Basta mo lang maban naman. Nagano? Basta maban bala ako. Nagkatakanta naman ko ako. Hindi mo gura na. Basi makuan, basi i-mute sang kuan na Facebook ka? Ay, hindi. Hindi. Kay libag. Tumo kong takpotan i-mute nila. Kay basi mambal sila nga agawan sa ang original nga singer. Ano gani, siling ko basi i-mute yata nga itong night patrol kayo nagkanta ka nga may tagiya na. Ay, kalay. Hindi man guro. Ano man ang tato na, nang kuwan lang to yan, ng palabay-labay lang. Because, katawa, yun siya Eric, nga palibot sa siyudad sa Bacolod. Ang ipasalamat kaya, nga pilanan, actually, doon si Mana, naganap siya Eric, inga katawhay, kag kalinong lang bala. Taniya mo lang ni Termino, although pare sa aton, bad news is a good news yung sa aton, no? Action Eric. Pero sa mga media bala, ganun kiti, wala naman niya ginapangumuyo iya. Nga may mga matabo nga insidente or aksidente dira. Kaya tananta nagapangumuyo man sang mahilway nga kagabihon, mahilway nga bisan na aga pa dira Action Eric, no? Layo sa katalagman, layo sa disgrasya ang tanan, bangon niya sa lulubra na niya aton, sinipot ig-away kontra COVID-19. Kung pwede lang, matapungol mo ni ang virus damo na nagpinapungulay. Kaya mo nang budlay kay hindi ta makita. That's why nga daw mga kuan kita generic na daw mga perti ng murarap sa aton sininga mata, perti nga aton sininga dulunggan, sa tanan nga huring-huring, sa tanan nga report, kung susino daw ang kaingod mo balay, nga close contact, hindi na dayon magpalapit. Pero importante, kung may tsansa ikaw magpabakuna, ginteksa na dira ikaw, magpabakuna na ikaw. Bangod nga the best vaccine is the available vaccine, correction Eric. Hindi naman pili na kung ano daw mga bakuna nga available. Importante, like for example, sa mga E3, may mga comorbidities, check with your doctor kung okay ka mo nga magpabakuna, ang amoy na, kag wala man sila preferred nga vaccine brand, Action Eric, kaya di tawan makontrol kung anong ginapadala di sa aton, ginahatag di sa aton, baton lang nga baton. Kaya importante, may ginabaton kita, kag may ginahatag ang aton sa mga officials sa aton nga mga pumuluyo. Ang kaladlukan dira kung nag-untap na ng supply, kag mag-ang kag maganga naman yung Bacolod, ulihin naman nga wala sang may nabaton nga bakuna. That's why nga ginatinguhaan gid sa aton sini local officials ang badasig nga vaccine rollout para manotice ang aton sini national government no do kadamo isang willing
ka nga magpabakuna sa sa COVID-19 tuya sa Bacolod, di damuon tani damuon tang supply sa ila para makauna tayo Action Eric no sa ginatawag na herd immunity. Although nga ti medyo layo-layo pa kita sa porsyento. Gani. Pero importante nagaidog-idog kita Action Eric, kabudlay man nga stagnant lang, pilang nahot lang yan nagapabakuna sa aton kung madumduman mo. Sa una pa lang to yung magpadala ti isang vaccine, do nagaduwa-duwa, nagatatlo-tatlo, nagaapat-apat ang paminsaron sa aton. Sini nga mga ka-action, subong ya, nagadinaguso na, kung sinuluyag magpabaksin, nagambal na. Ang iban nga naka-priority na to liga, do naghinulsol, naguro mo. Gani. Tanis ang schedule ko to. Nagpabakuna na ko ba? Subong yan nga nalampuasa na sila. Ala, sige to ka text kay kapitan ay, sige to ka palapit sa tanan nga konsehal to, sindo pa da. Hambal nga, willing na ko magpabakuna, ganun kita tinalapawan. Talapawan ka na. Kulat Di ka sorry naman. ka na eh. Kulat ka naman kung saan ka naman nga makabalik. Eh, di palayag to kagina, ganun yung generic ni City Administrator M. Ang ara na tagali sa A5 priority list ang syudad sang Bacolod. Yes. Ang province, ti A3 pa lang, we understand kay medyo dako-dako man ang kwan. Ang sakop bala sang province kasi saktuhan lang man sa kada LGU ang pag-vaccine rollout. Pero ti importante nagaidog-idog actually kag wala sang may nagapundo balang bakuna bawat kabalo naman kita nga kumbaga sa pagkaon pa may expiry date man na sila generic mo. Expiration date? Oo. May expire gina sila although nga may mga cold storage na dibe. Dire sa may sa may Bacolod kag province yan kiti dapat hindi na pagulaton nga sample we roll out sa pagkabuas pagkadason nga buwas amo pagka-expire kay basta amo pa na ipasibangod karon nga maglingin tong ulo sangin makunahan tina si duga nga man kulba sang iba na Action Eric no nga mga tawo nga ara sunod sa linya bala kasi mag-isol naman liwat magpa-reschedule kag ti magklaula naman nga sala-sala naman nga hindi naman sila magpabakuna basta kung may chance pabakuna lang kamo kay ti depende na yan sa pagbaton sang imo lawa sa pagbakuna importante double protection ka na naga face mask ka naga face shield nagapalayo ka sa damo tawo kag nabakunahan ka pa. TPO na gina-Action Eric ya nga, hindi ikaw malatnan sang COVID-19. Kung malatnan gid man, hindi na severe case Action Eric. Mild symptoms na lang ang imo sinimabatyagan o kung asymptomatic ikaw. Parehas wala kay Action Nixon taho, magigay kompleto na ni sa bakuna ya. Gani? Oo, kita mo, duga glow sa mga iya sining itsura. Ang ka doon nagpapakuna siya, doon nagbalik siya sa pagkahubid? Oo, duga hamis, gani ako, te. Oo, kag daw balik siya sa pagkabata, na? Oo, sila ni Maninoy natanda, Natan? Sa ila to, Si Maninoy mo natan ng permiga daw si STL? Ate, amugid, ang STL, sige, taya lang. Sino ganun ang permiga testa? Sino lang ganun ang permiga daw si STL, amigo ni Papang Nixon? Mo na sa sinatan yan eh. Sinatan, oo. Pero di, may ngalang yun, kasi kang gina-mention, permi? Si Maninoy Asher ko. Asher, oo. Sila na da. Bili po kung tao, do buenas mas panahor, no? Oh, sila mo na da. Kita ya STL, sila ya sige daog. Ako ya STL, sige taya lang. Do lagi ka daog. Ang mga numero yung usang inakuha sa mga kundiin nga mga ginapagkit do gagulwa pa yung numero ya. Gani, no kada mo sa mga kombinasyones dira. Gani. Paktan yun nila. Sa makita ko sa suludlan kasuga. Ginatay ang numero gagwa. No? Oo, tiyan mo ginati, kagina siya siya Nixon tao, abi mo kung anong gina seryoso, yung kasulat-sulat. Galagay yan. Abi mo lang. Oo, galagay kung sa numero ni Action Papang ko sa kung sa mga kwando nasobrahan kayo do kung kulang sa iyod. Nasobrahan nga ni kulang. May harap ko sa kasobra. Sinin ko pang nasobrahan ko ro kayo. Di sa may harap ko sa kulang mo yan, kulang sa iyod. Amo gina ng problema. Yan ko sila papangayod-ayod. Sa edad mo na mo.
amo ginagusto si 35 na ikaw may action Eric. Gani. Pero, sila ni gani, majakpatan gina. Oo, basta kay... Kung majakpatan natin, maka-angkor man natas ang kuan, kayuhan ni Papang. Oo, pumisa sa akong bakla ni Komunika ang gambal. Barbie. Galing ko kuludlukan lang, tulog ka, Monika, gambal gambal. Kasi ba na patay si... Ako na daw budlay na. Pero anyway, Section Eric, diri sa palibot, sa syudad sang Bacolod, dapat amat na, nga kadamo sa gyapon na, alas 10:15 na, pero kadamo gyapon sa mga salakyan. Diri sa palibot sang syudad nga ti curfew na tani Action Eric, no? May iban nga nagahingagaw, may gabike pa gani, oh. Ay, gali? Hingagaw, oo, may hingagaw pa, Puli na guro nga bike lang. Oo, ang iban, Action Eric, nagalakat-lakat. Ang iban di mo, nag-ulos tambay kasi sexy pa sa ilaw. Dahil sa lang kadangaw ang palda. Doon ka namin, pero ugar kang butungon yung palda. Kami, ay, wala ka muna panuhot, ha? Isuot ka ba sa hangin pa? Isuot ka ba sa hangin na? Isuot ka ba sa hangin na? Bulutod siya nyo na. Gani. Bulutod gini kaya mak mo ang batang ang tuksok ni Guro nga mga bayo nila sang bata pa ni sila kaya nagulo ang pusod. Kasi papag pa na kulang tila. Oo, ta 20 lang ni Guro kay kulang bayo. O kung ila ni sa ila sini nga mga kabataan o kung halin bayo ni nila sang bata pa sila. Nakabus. Oo, galing kayo hindi mo man makuha ng Eric, hindi mo mabaso lang kay grabe, gid subong ka pigado, no? Gabat siya gid yung tanan ng Eric, miskan ng mga damo korta. Gabat siya gid po. Si Kitaya, super batsyag gid eh. Sila yara ka batsyag pa lang, Kitaya, nagalalapa, kakalados mo. Ikalados mo, pero importante ang Eric, nagabangon, kag tuloy ang buhay. Yes. Ang wala na importante. Tiyok dan tanay sang pagpangamuyo ang Eric, kag pagpangahimakas kito. Iti go hand in hand gina sila nga duha. Kay kung magpangamuyo ka lang wala ka man gagiho, di wala man gyapon may matabo. Pero kung pag-iho ka, wala mo ginaupdan sa pagpati kag pagpangamuyo, di wala man gyapon. Mabutang ka lang sa wrong path. Now na sila dapat ang imo balik ka sa action. Ito na po sa Talis Puspusa, siya sining observation report, Action Radio Philippine Standard Time, aras 10:18 na. Nagabidala kay Madam Oyen Colmenares ang Comelec Office, no? Salamat ka sa pag-monitor kapag pamati ni Madam Oyen Colmenares ang Comelec Office. Action Eden, napis ka back? Yes, Action Eric. Tayo na sa atin sininga ka-action at ang mga motorista halong-halong lang sa sininga kagabihon. Kay bangod niya ang tanan nagasalig na takuhay ng dalan. Titis ang isa gago. Ang isa gago man. Gago sila nga duwa. Nagbungguanay sila nga duwa eh. Ang nagkisa ang kuan rason Action Eric no tamaan ka sa wala. Slowly but surely lang maabot ka gid sa imo sining destination. Importante safe ka lang. May ganun habali Action Eric no. English yun ta. Yes. Don't drive faster than your guardian angel can fly. Amo na dira. Matamat lang kay ti may gahulat si mo nga magpauli ka. Hinahinay nang wala man siyang palumaanay niya. Hindi man ni race kung baga importante safe ikaw sa pagpauli. Yes. Kag shake ka lang sa pumintar kaya kung di ka naghalin kay importante wala ka mandala o pasalubong ng COVID-19 infection sa imo sini nga pamilya. So sa liwat sa aton siniwa action reminders ha magpabakuna kung may chance tama lang. Ang best nga bakuna among available nga bakuna. Magsuksok sang face mask kag face shield kag ipabili ng social distancing sa tanan man nga oras. Ang aton karon Action Eric nga balita bantayan na lang sa pagbalik naton report diri sa Action Night Patrol. Action Eden Aboso. Una sa balita na sa Action. Sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon Radio. Salamat kinaksyon na boss sa observation report sa ato sa nga Patrol 2. Nagadarhanti mga duga nga mga inputs kag information parte sa COVID-19 vaccination program.
Ang report kay nabatian bago naging haring kay action ito nabusog ginadulong si Sakarama sa Santon Plus sa herbal capsule. classmate ko, Ana Miliebo. Annalisa Miliebo, classmate. May kabida kag sa bilog mga pamilya kay Mr. mo kakabataan mo. Sa Minnesota, USA, para si Madam Vanessa Mayo, Manong Biniel, Great Landra sa may Providencia, si Marlon kag si Niel, alin kay Manong Biniel. Hinday siska may kabigid, aran ano siya sa Roger Gotib. Sa kay Axel Sayap, tamiyo ng pamilya Payas sa Barangay Estiferiana, nakashare na sa kuno. Again kay Madam Oyen Colmenares dira sa bahin sang Comelec office. Sa kay Barrio Garay, Manong John Bilonyo, damo ko nagpamatid sa silay, og yon silay nun. Sergio Gobar, salamat gid. Jojo Armamento, Reynaldo Fodiruso, Rodora Villanueva, para sa DC2 Region Pearl Homes, Alihis, Bacolod, Walter Lamike, sang Sumag, alin kay Rodora Villanueva.
Rowel Sason, happy birthday lang gali sa bata ko kay Marwil Sason. Alin kay Rowel Sason. Heidi Sancho Mendoza, may gabi, kay Noe Nupad, o Noe Napod, RJ Rob Llamis, Laguna, kuno perti ulan. May gabi dira kay Frankenstein Lacson. May gabi kay Frankenstein Lacson, ha? Julio Salido, may gabi igid. Kay kay Andra, gitamyaw tamanda si Jessie Tin. Correct na Jessie Tin. Christine Menyes Villalobos. Tamya ko lang dira si Timay kag Monet Lobaton kagawad sang Mambulak Silay. Kaya na kami milili uligo sang sang tangob. Kay Toto Bari Colodo Itorsaita. Gamonitor gid sa ato kag si Rosalie Solis Malasaga sang La Carlota City, Negros Occidental. God bless. Salamat gid. Maraming report na sa Roger Gotib live gikan sa Northern Negros Occidental. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Aksyon. Radyo. Aksyon. Radyo. Action! Night Patrol Field Reports! Yari siya sa Roger Gotib, line number 3 sa report. Jer, may gabi, please kaming. Yes, aksyonerik may gabi sa itong mga aksyon. Aton sinaksyonerik ka mga balita madre sa bahin sa norte sa probinsya. Gabi ang pagbagosbos subong sang hangin aksyonerik. Uy. Daw pamatyagan ko daw ka subong ka man daw ka hanginon subong sang timpugid. Hangin na bagat, Kronajer? Oo, kasi gabi nga pag birata sang Pugada. hangin nga bagat. Hangin, pugada. Hangin nga bagat na nagabira subong aksyonerek dari sa norte nga bansang probinsya sa Hamon ng Tangan karon. O sa ako ng Tangan sa may sulat sa sa aksyonerek. Pila ka mga balita nga ito sila nga madulungan sa pagtutok natin sa mga police report sa sunod sa Escalante na ginakop person kag tabugman may hara nga sa operation ka ina. Naging paglayon teatro madto kay na nga ginakuha ini ang report kag gitalge ang wanted person nga patigayon nga pag dako plus 3:45 takba siniginama nga hapon na sa may Gamaw Street, Barangay Balintawak sa Siyudad Singis Escalante gidakop dire mo si Jewel Obilio Tabilino 52 anyos sa edad kag residente siyang Turok Bagong Buhay 1 sa Barangay Balintawak dira saya naga-star pero nakop siya sa Gamaw Street sa amuman nga barangay sa Barangay Balintawak, Siyudad Singis Escalante. So sa report kapag pumuno mismo ni Police Lieutenant Colonel Heljan Dispi patigayon ini ang pag-serve sang warrant of arrest sa may criminal case number 4556 sa violation ini sang PD 449 as amended sa PD 1602 ang cockfighting law of 1974 nga sainan ni Honorable Judge Jose Mino Custodio Ruiz ang presiding judge ang Municipal Trial Court in City sa Siyudad Singis Escalante nakapit sa ini July 5, 2021 mo silingon bago pa kaya nga bulan lang ang warrant of arrest nakop nila yun ini sa mga katapo sa kapulisan sa pagpamuno ni Police Lieutenant Colonel Heljan Bispi. Ang mga persona action Eric ang yara karon sa custody mismo sa Escalante City PNP tungod nga 30,000 ka pesos sa palangitaon para ini siya makangkon sa temporaryo nga kailwayan. Dugang nga ito nga balita may ara nga bypass operation nga gipatigayon man
ang Escalante City PNP ini mga alas 5 takna sang hapon, alas 5:10 takna sang hapon na sa may barangay Mabini sa among syudad. Ang subject sining bypass operation mo si John Mar Lopez, civiliano, 31 anyos, gina soltero, kag residente sa Hacienda Santa Ana sa amuman nga barangay, sa barangay Mabini, sa syudad sing Escalante. So now, sa report, ang Station Drug Enforcement Team sa Escalante City PNP patigayon sa bypass operation sa pagpumuno ni Police Lieutenant Jesus Alba, ang Deputy Chief of Police sang Escalante City PNP, upod man ay Police Senior Master Sergeant Russell Joseph Canoy, kagang mga katapos sang intelligence unit sa Escalante City PNP. Amo ni ang ila siningagin patigayon si dalom sang supervision ni Police Lieutenant Jan Dispi, Lieutenant Colonel Jan Dispi, kag gindakop ining suspect nga sa diin si John Mar Lopez na kuhaan sang duwa ka shell transparent plastic sachet sa ginakapihan Cebu. Kag subog man ang nakuha sini sa iya nga 500 piso bill nga ginamit as bypass money. So initanan na na-recover kag ipinalom sa crime laboratory ang ini mga drug actioner kag subject nga pasaka ang kaso buwas nga adlaw. Also sa kay police Lieutenant Colonel Jan Dispi, street level target nila ini si John Mar Lopez sa ila sininga drug watchless action ereka. Sa Maluwasang Tubuso may balita man to nga isa ini ka ara sa top 8 most wanted person gindakop kaina mga alas 10 ang takna sang aga sa pagpumuno man ni Police Captain Paul Kenneth Magan, kag gindakop sa mga katapos sa kapulisan. Ini ang subject dahil may ari ini siya nga kaso actioneric nga daw kani may katunan sa rape nga kaso. O ang ini subject sa sining nga operation sa nga kapulisan. So sa sining nga operation ang pagdakop o pag-serve man sa warrant of arrest gin-serve ini batok sa sining galigid lang ini ang subject person nga ginaristo, ginkilala kay Lorito Borja y Ortiga, 43 anyos edad, kag residente sang Sitio Cruising Unggoy sa barangay San Isidro sa Banluwasang Tubuso. Okay. Ang report nga 7 counts ang paghimulos ang kaso yasini kag inisyo sang RTC branch 59 sang San Carlos City nga ginlagdaan naman ni Honorable Judge Reginald Mercurio Puentevilla, ang acting judge sa 6th Judicial Region sa Trial Court branch 59 sa San Carlos City, Negros Occidental. So nga sila nga kaso ate kung siya no bail recommended action ereka. Okay. So yara sa karon sa kustudiya man sa Tubuso PNP. Ini ang subject nga si Lorito Borja y Ortiga. So far na matulotaway ang amon direction eric nga area sa siyudad sa Cadiz, kilometer ka schedule para sa informasyon sa aton sila nga mga tagpalamati man kay may ara nga naka-schedule para sa schedule sa vaccine actioner kay ara nga nag-abot nga Johnson & Johnson nga single shot vaccine. Sa July 26 hasta sa July 30 ang sugod ini Monday July 26 mga 700
doses kon city center sa slot kag sa July 27 700 man sa kwalisaya nga ining July 26 sa Cadiz Arena Vinyo, sa July 27 sa Cadiz West 2 Elementary School sa covered court. Ang July 28 naman na Miyerkules, mga 700 man ka slot sa West 2 Elementary School covered court man. Sa July 29, mga 700 man ka slot sa Cadiz West Elementary School covered court gihapon. Kag sa palabuton nga Biyernes, July 30, mga 690 ka slot sa gihapon sa Cadiz West 2 Elementary School covered court. Ang ini nga paghiwaton Johnson & Johnson, ini nga vaccine nga product o nga brandary kag ang priority sinisige po na mo ang A1 ang unvaccinated nga mga healthcare workers kag subong man A1 nga mga OFWs, ang A2 naman mga senior citizen kag A3 ang adults with comorbidities nga mo ang ginasigan-an sini sunod pa sa pahayag ban sa among City Health Officer diri sa siyudad sa Cadiz, si Dr. Maria Victoria Ibanez. Kaya mga tumagulong nga report, mga balita, informasyon, ikan diri sa may norte nga lansang probinsya sa Negros Occidental. Ginatamyaw talaga pon pasikat Madaling Diaz, sinagapamatigi kay si Mr. Jonathan Diaz. Si Toto Albic po hinulan kay si Mami niya, Councilor Bambu po hinulan. Kaya pumati man sa aton si Ma'am Judy Delmo na siyudad sa Bacolod, kaya si Ma'am Mercy Flores sa Hong Kong, kaya pamati man si Police Colonel Calixto Mabugat na si pamati sa Blasibong naga net sa Matamyaw Blau, maalang-alang ta sa buriring niya. And of course kay Police Lieutenant Colonel Albert C. sa siyudad San Sagay kay nagapamati kita turang sinereka. Amo man si Police Lieutenant Colonel Jadis P. sa siyudad man sang Escalante. Mga amigo taniya. Huwag niya galubad, pugis lang. Tag sa mga man si Toto George Ributon kag si Amigo Naldo kag Amigo Lando Bacruya dari man sa Power Grid. Steady Pulse. Mga ano pati. Ay, wala ka naman nga maintain. Maintain your position. Maintain ang tubod. Maintain mo ng greetings. Kaya yata di mo discard di gamay na niya mo. Osto. Kabin ako. May pantimbe ka ba? Discard di gamay. Kabin ako. Yung tirada. Hindi ko na lang mag-ubat na pamad na lang niya. Langot man botya ko din sa malawagan doon mag-report kita mo. Kaya Toto Julie Naibasan ko, gali special mention na niya. Toto Julie Naibasan ko, kapamati, mag-ila-actionary. Yes. May patalpasan. Direct na sa ako na ang tagan sa may norte ka may probinsya sa Negros Occidental. Una sa balita, una sa aksyon. May sa aksyon, Roger Gutem de report. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa aksyon, balita. Una sa aksyon, public service. Una sa aksyon, komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Salamat kit, Aksyon Roger Gotib, live report gikan sa Northern Negros. Ang balita ni Aksyon Roger Gotib, giradulo naman sa Kalawansang GTX 500 capsule. May disease ka sa mga mata mo bla? Ng glaucoma o kon cataract. Magkatapat siya na tumarka GTX 500 capsule. Kidney diseases, gallstone formation, magkatapat siya na GTX 500 capsule. May ara ka nga hypersensitivity, insomnia, ang katapat siya na tumarka GTX 500 capsule. Mabakal sa Bisan, di nga butika, labas na nga brand sa Negros Grace.
Lalaine Mineses sa kay Donald Kabasag para sa Carlota City. Si Toto Ayan Jervin Infante Bonda. Sili niya, good evening, Boss Action Eric. Pa-check lang kami attendance ni partner. Alina kay Toto Ayan Jervin Infante Bonda. Kay pamilya regular dira no, Tabuyan, Riporas sa barangay Sagwa, Banwa, Valladolid. Namya kamo ni Elmer Regula. Sa kay pare Ryan, kakay Kumarita Hasil Borja and kids. Monitor gisaton si Francine Nathalie Bautista ayong gabigid. Sa kay Alfros Aselmi. Happy birthday sa nanay ko para buwas, July 22. Sa barangay ko nanay Ninfa Implika sa barangay Kanlamay, Ilog. Yerel Gadudo, may gabi, Jocelyn Libon Dispoho. Sa kay Yumo Court, Kuya Yumo Court, mayad nga gabi, happy listening. Sa kay Lola Turing, yun di Torta Queen de la Peña ang Panamyaw. Sa kay Romar Dera Tamayo sa Sinda dini, Kandagit Farm, guard on duty, Toto Romar Tamayo. Eddie Cantanilla, Oliver Salas, bang idol ko ho. Nagulan sa kapakita, Oliver Salas. Ngayong gabi, Diding Alojamiento sa barangay Antipulo, Pontevedra, ginatamyo igid, no? Ani Ginat. Sir Edwin Pineda, dara sa New Jersey, may gabi igid. From Qday Resto Cafe, Carlota City, si Joseph Nabalitan Kasag. Alexander Pila, Zone 6, Barangay Handumanan, Pancho Family sa Barangay Kaliling, Kawayan. Sa kay Ben Dodge, watching replay sang Game 6 boxes versus Suns. Jonathan Bernardes kay Joy Boris Suyot. Toto Alex Montesa, may gabi ha. Toto Brian Pahilangga, may gabi gid. Anong John Bilonyo sa Silay, Raymond Ligaspi Pineda. May gabi gid dira sa inyo ha. Jerel Gadudo, tapos ko na ni. Eden Medina, sa Barangay Binubuhan, Bimbo Arcelias, Kaparok-Urok kita. Joseph Martin Yulo, Jamperilo Palanog, no, sa Kagawad na Nit Iskarsa, sa Barangay Alagranga, may gabigid, no? Maribic Jones, dira sa Country Homes, Estepanaya. Peter M. Tim Jr., Jenny Lynn Villasor, Heidi Villarmino, Ebony Butcher, tapos ni sa kay RGK Hisamay, watching from Sipalay City. Kay kumari ko Cheryl Anlap tayo punda. Pare may gabi dira sa imo. Maninoy may kay manina Chari Salvacion nga monitor man sa aton. Ali sa report na Aksyon Roger Gotim sa Lualta report ni Aksyon na Rofo Diita sa Talisay kag Silay Correction. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Action Night Patrol Field Reports. Aksyon na po, may gabi, Pes Kevin? Yes, sabi ng dictionary, kagasa to man sila mga Doon na, idlaman to si mo ba? Idlaw man tagali sa imo. Masang Lunes, why ka gid sa first day mo, why ka pa? Hindi na ba magugtas, kaya gatugal naman ako ngiling nga ulutan. Di naman siya nagkabit-kabit, baga lang nagkagawa sa ulan, nagkabit-kabit naman siya, ya? Pero ka nagkuha ng builo. Ang mga listeners sa Dibla, mga kaksyon na sa sila, hindi ka maguwag, may tinado lang walang kadlaw, hindi magugtas, sila ba, doon nagkahiling na alimpod-hati mo. Madakpata ka kuha ka ilusi, o tayo ka ng pakpak ng isa na. Ang mga listeners na diyo, doon nalipay, man galing aliwat-aliwata nga nagbatian sa radyo, kag lipay nga ma-update man sila kung ano mga kalatabo. Sidad sang sila, kag area man sa nga sidad sa nga Talisay Action Eric. Yes.
So, pag libot-libot aton diri sa siyudad sa Silay, napilagid na pag kanto naton diri sa Silay PNP Station, patulutawahay ang blatter entry, no, sa siyudad sa Silay. Pero ginapapot na naton sini, ginapabalo na naton sini sa mga Silay. No, yung programa bala sa naton sini mga kapulisan sa pagpangunan ni Pulis Lieutenant Colonel Robert Kitati, ang Chief of Police din sa may nagpanuwasang Silay. Upod yung Deputy Chief of Police kasi Police Lieutenant Gilmore Cuare. Yung programa, wala ang action Eric na Armas by Lubugas. Now, sa gihapon nagapadayon ini action Eric ang programa na Armas by Lubugas. Ini bilang mga armas na wala na nagakaigo, mga papilis, wala iltap, wala imo o ginauyatan tira nga mga lisensya. Agud nga makalikaw ka na sang bukol, likaw ka sa kaso, isang binder na lang na sa katapo sa kapulisan. Kaya pag binder ka, o likaw ka na sa kaso, may bugas sa isa kasakong. Commercial rights action na Eric yang ginahatag sini sa aton diri mga kapulisan kay para nga tiya ini nga programa tapos ini nga politiki pagluwas nga mapahaganagan ang kriminalidad, maganagan kung ano man ang mga hindi natin nila paabot ng mga aksidente or incidente dira, no, or kriminalidad nga magaluntad, matutawhay ang aton sini nga dakbalwa, no, kag amo ginang sulit ni Police Lieutenant Colonel Robert Pitati nga likaw ka pa, no? Amo na matahong nga programa nga sa gihapon na padayon, no? Amo madaang kuan ni Colonel Kanhamo ning ang kampanya diri sa may Kabukiran, no? Sa may lugid, ano, alin sa Baybayon, Kabukiran, pati sa poblasyon. Yes. No? Kagti ang sa bahay naman siling may pahayag man din si Police Lieutenant Gilmore Cuare, ang Deputy Chief of Police, nga kung ano man ang mga untoward incident nga kakatabo sa may nakbaluwasang sila, yung kung may mga illegal na ginahimo nila mga kauturan natin, iyang daw may mga itom-itom nga mga buko, ipabalo nila yun sa kapulisan, kaya ang mga kapulisan natin diriya sa may siyudad sang Silay, 24 oras sila, 24/7 ini sila na nagapagtay diri para sa kalinong katawhayan, anda gidya mag-responde sa anuman nga tawag, no, sang aton sini mga pumuluyo. Ariya portion ang sang pahayag ni Police Lieutenant Gilmore Cuare Direct. Para sa Silay noon, hindi yung magkatahak na mag-report sa police in case may ara nga mga untoward incident or mga illegal activities inyo sa inyong AUR. Kaya ang ating police 24/7 yung nag-servisyo sa inyo. Especially nga ang aton City Mayor supportive sa aton mobility nga may ara kita nga duha naman katuga nga patrol car. So all out ang aton pagbantay sa sila. Ang pangayag ni Police Lieutenant Gilmore Cuare, aksyon na Eric, no? So, ako lang nga, itong mga informasyon nga mapalabot na ito na kabay nga itong mga kauturan man itong mga kasumarsin na panuwasang Silay, pag-kooperar, ti agod nga mag-luntad man ang kalinong katawhayan. Siling Manong John Bilonyo, ay nabanhaw si Rupo. Kilala mo si Manong John Bilonyo? Sa Silay? Si John? Si John Bilonyo. Siya po si Rupo na panaw. Si Gagawad John Bilonyo, siyempre sa Barangay 5. Gani, Oo. Gary Garcia. Isa sila barangay ni Consial Enzo Luxin. Sila abyo mo lang kung ano aton sila mga listeners. Kasi monitor din sila action Eric, no, kag mga nag-agi to kag ina do mga pila gito ka mga action naton nga nag-tap daton nga ro batian ka naman amon sa action. Dito lipay man ta kay hindi pa lipod padam kita sa listeners diri sa Maya Dakpanuwasang Silay action. Yes. So magluwas sila action Eric mula na madulo natin sila nga informasyon sa aton sila mga ka-action wala magin sa mga dalagko ka mga maduguon nga mga insidente nagluntad diri sa area of responsibility.
Report direkta din sa syudad San Silay para sa Action Light Patrol. Ako naman sa Action Grupo Digita G. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Ang pabalik ni return ni comeback ni Rufo Diita sa Action Radio Bacolod. Ang report ni Action Rufo Diita ginadulong man sa kalabansang Mighty C. Ang alkalag vitamin C na mapatuloy sa eksperto tunay natural na antihistamine properties. Mighty C makabulig para makontrol ang mga allergies pagi sa papunubos sa level sa histamine. Mighty C kag Santon Plus Herbal Capsule kampiyon. Jacob Grapa Amagin. Manong email kag manang ni Lida Lopez Toto Hautia Olaira. Sakay Tumaho. Agi anay Risto Circumferential Road, Urok Malinom Takuling. Ano kay Tumaho. Alexis Story, ginatamiw lang si Nanay Malo dira sa Valladolid, pamilya sa Paranaque, no? Alin kay Alexis Story sang UK. Romy Castillo, may gabi. Aris Lee, alam masaot ko sa sound mo, sir. Keep safe, sir. God bless you, your program. Salamat, Aris Lee. Ikaw, halong ka manda, ha? No kay kadaranda, di kag walda-walda, ha? Pebrero. May gabi dira kay Pebrero. Sa kay Raymond Ligaspi Pineda, Nestor Escobido, Urok News Site man Minoyan Morsha, Baby Sabana Escobido, Sawa ko Stephanie, sa mga Escobido family da. Pamati. Si Aris Lee rin sa Hong Kong saya, Robert Roma, may gabigid, Romy Castillo, Barangay 29 ka monitor sa to. Salamat kita. Sige, pagbalik nato, balik ang report sa Patrol 2 with Action Eden Aboso, pagkatapos lang sa ito importante nga mga pahibalo. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin agadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Pagkulong kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag
sa gihapon kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsag anong nakalintangan. Responsable na pagbalita, pagkain na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalatag palangga. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa Pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod
sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radyo Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa duwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Sanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Pabalik din sa mga bibidira sa kay Nono Miravalles, kay Maninoy Mae, kay Maninay Chari Salvacion. Dira sa La Carlota City, monitor sila sa atong sila nga pangalagad. Salamat gid sa inyo dira nga pag-monitor. Balikata si Aksyon Eden Aboso sa Patrol 2. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol! Field Report! Aksyon na din sa Balika Report. Tapos ka ba? Action Eric, arestado yung sa persona samtang nakapalagi naman na isa sa bypass operations sa Silay City Police Station launa sininga hapon sa Burgos Street, Corner 5 de Noviembre, Barangay 1, Ciudad Sang Silay. Ang nadagpan ang kilala kay Stephen Silva, 24 anyos, residente sa Silay, kay nakapalagi naman si Arsenio Flores, ligalang edad kag residente sa Ciudad Sang Kabantalan, lunsay mga street-level individual. Natwa kay Silva ang pitutan kahit sa transparent plastic sachet sa hinasuspectan Cebu na may kabag-aton nga 5 gramos balor 20,000 pesos kag ibang pang drug para Fernalias. Prito karon sa studio facilities sila CPS si Silva samtang ginapangita naman na si Flores. Balita rin sa patrol ang ka-action ni Aksyon Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio! Good night, ka. Kiss me goodbye, kiss me good night. Pagi sa Nimaro, Aksyon at Patrol program, kita magkatakop. Temporaryo balik kita buwas Webes, same time, same station. Ato sa rin ka mapatrol na unit reporters in action nga nagpalagad karong gabi. Aksyon Rofo Diita, Aksyon Roger Guti. Hindi na boso sa Patrol 2. Aksyon Papang Nexon Taho, mga to nga piloto sa Patrol 2. News Center Action and Defensor, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Hendes Polgar, Backup Security Guard Dorogbanwa, back to back kay Security Guard Campaner, with IT Expert Action JM Baikin, Transmitter Control Tower sa Barangay Tarong Syudad Sang Bago, Broadcast Engineer Edward Balico, back to back kay Security Guard Rene Cordova,
Sa alas sa Station Manager Action na Magbanwa Production Chief News Director Rex Cantong, ang inyong lagat ng Korman Action at Patro Program Lunes Top Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanwa, nagkasilingan Diyos amigos. Hasta la vista yaw magkalipat antes pagtulog magpangamuyo. Sa iyo pagpangamuyo dala kami dala ako, dala ang bilog nga kwerpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa Action. God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,